23 ka mga bangkay ang narecover sang otoridad sa nasunog nga school bus sa Gualang sang Bangkok, ang kapital sang Pungsod, Thailand. Ang nasunog nga bus ang may sakay nga mga estudyante kag manunudlo sang Wat Khao Phraya Primary School nga pabalik na sa eskwelahan matapos magpatigayon sang field trip sa naaminhan nga bahin sang Pungsod. 16 man ka mga estudyante kag 3 ka manunudlo ang ginabulong sa ospital. Ginaimbestigaran pa ang gintunaan sang insidente. Ginmando naman sang otoridad ang pagpaidalom sa mga bangkay sa autopsy kag pagpadasig sa pagkilala sa mga ini para gilayon nga madala sa ila mga pamilya. 6 katawo ang napatay samtang 9 naman na nasamaran sa pagpanglutang kag pagpangbuno nga nagluntad sa Jaffa, Tel Aviv sa Israel. Ang insidente ang gintawag sang otoridad nga isa ka terror attack. Base sa investigasyon sa Israeli Police, ang mga sospek ang nagsugod sa pagpang-atake sa Tel Aviv Light Rail. Antes ang mga inyang napatay man sang pila ka sibilyan kag inspektor. Wala naman ginpahayag kung pila ang responsable sa pagpang-atake. Ang insidente ang nagluntad minutos lang antes maglunsar sang missile attack ang Iran sa Israel.